La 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 la. La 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 la. Aton nga dumdumon ang manunugan sa mga kaayuhan na dindulot niya. Sa aton nga kabuhi kinahanglanon siya. Kay kung wala si Jesus, kita paano na? Subong na ang tion, aton siya lagaron. Kagaton nga itugian ang tanan sa aton. Himuon ta ang tanan sa iya kadayawan. Mga butang nga iya nga hamutan. Hindi ka magkahadlok kag magkabalaka sa mga pagtilaw, magpakabakod ka. Gayawa ang Ginoo kag magkalipay ka. Ang tanan sa kabuhi mo isalig sa iya. Subong na ang tion, aton siya alagaron. Kagaton nga itugian ang tanan sa aton. Himuon ta ang tanan sa iya kadayawan. Mga butang nga iya nga hamutan. Dapat lamang siya dumdumon sang iya nga katutong sa aton kabuhi. Siya himayaon. Subong na ang tion, aton siya alagaron. Kagaton nga itugian ang tanan sa aton. Himuon ta ang tanan sa iya kadayawan. Mga